Hello, mic test. Nakadrangit, go na. Go na. So, mayong aga sa inyo tanan. Our online, mayong aga sa inyo. Salamat gid sa inyo nga pag kadto diri kag sa pagsimba dira sa Ginoo. So magatindog kita kag magadayaw kita sa Ginoo sining aga. Amen. Amen. Salamat gid Ginoo. Ginoo nga labing mataas na Dios. Maayo gid ang magpasalamat kag magkanta sang mga pagdayaw sa imo. Maayo gid ang magsugid sang imo gugma kag katahom adlaw kag gabi. So ready na kamo mag-amba sang katahom sang kaayo sang aton Dios. Amen. Hallelujah. So magkakanta kita nga may pagpasalamat sa aton mga tagipusoon. Hallelujah. Salamat gid o Diyos na Amay. Salamat gid o Diyos
mo. Padayon ang akong pagdayaw, pagpapasalamat sa gugma mo. Jesus, ikaw lang ang akong kalimay, kay ginahandog, ihapon ikaw lang. Jesus, ikaw lang ang akong kalimay, kay ginahandog, ihapon. Ginoo, sa imo lang nagatuo, ikaw ang nagluwas sa akon, kahanag paglao. Sa presensya mo, padayon ang akong pagdayaw, nagpapasalamat sa gugma mo. Jesus, ikaw lang ang akong kalimay, kay ginahandog, ihapon ikaw lang. Jesus, ikaw lang ang akong kalimay, kay ginahandog, ihapon. Ginoo, sa imo lang nagatuo, ikaw ang nagluwas sa akon, kahatag paglao. Sa presensya mo, padayon ang akong pagdayaw, pagpapasalamat sa gugma mo. Jesus, ikaw lang ang akong kalimay, kay ginahandog, ihapon ikaw lang. Jesus, ikaw lang ang akong kalimay, kay ginahandog, ihapon. Kay ginahandog, ihapon. Kay ginahandog, gihapon. Hallelujah. Ginoo, salamat gid Ginoo, kay gintipigan mo kami, kag wala gid sang isa katulan nga nabali sa amon. Salamat gid Ginoo, kag tungod kay ginabantayan mo kami, Lord. Nakatulog kami kag nakamata kami, Ginoo. Salamat gid Ginoo. Ginoo, salamat gid kay ginatipigan mo gid kami halin sang amon pagkatawo. Gintipigan mo kami, kag ginatatap mo kami, kag wala ka gid nagtugot nga malaglag kami. Hallelujah. Salamat gid Ginoo. Gani Lord ang amon nga kapupusan sang amon kabuhi, magasiling wala gid sing pareho sa imo, Ginoo. Wala gid sang pareho sa imo, Ginoo. Wala gid sang pareho sa imo. Salamat gid Ginoo, kay perti ka gid kaayo, perti ka gid Ginoo katahom. Ginoo, ginasimba ka gid namon, nga ginahalad gid namon ang mga kabuhi namon sa imo, Ginoo. Salamat gid Lord, kay wala ka na naghulat, Ginoo. Ginluwas mo kami gilayon. Salamat sa imo nga presensya. Salamat sa imo nga kaayo. Kami magkapasalamat lang gid Ginoo. Samtang nagakabuhi kami, di magkapasalamat lang gid kami sa imo, Lord. Sa tanan-tanan nga milagro nga ginobra mo sa kabuhi namon. Sa tanan nga kaayo mo, katuto mo, ang grasya mo, Lord, ang kaluoy mo nagalaot gid sa amon sa matag adlaw. Puno gid Lord sang pagpasalamat. Ang amon mga tagipuso. Gani Lord, kantahonin namon Lord nga pagpasalamat sa imo, Father. Amon ni Lord ang halad namon sa imo. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Wala ka na
natin ibayaw ang atong mga kamot sa langit. Lord, salamat God, kay yari kami diri. Salamat Ginoo sa imong pagpakamayo. Yari kami diri Lord para magpadayaw or magdayaw sa imong ngalan. Salamat God because you're so good. Lord, ginapiliin namon Lord nga ibalik na nang himaya sa imo God. Lord, sa pagtipon namon diri, Lord, nagapangamuyo ko Lord nga makita ka namon God sa pagbasa sa pulong God, sa pagkanta sa mga kanta Lord nga nagadayaw sa imo Lord. I pray gid God nga makita ka namon Lord for who you are. So salamat Lord. Salamat sa imong katutom Lord. Ginabalik namon tanan nga pagdayaw sa imong ngalan o Jesus. In Jesus name we pray. Amen and amen. Lakpakan natin si Jesus. Thank you Lord. Thank you Lord. Pwede na kamo kapungko. Thank you Lord. Salamat worship team. Salamat you. Salamat Lord. Salamat God. Thank you Lord. Sa mga wala pa kakilala sa akin, my name is Greg. Ang pangalan ko si Greg. One of your pastors here, intern pastors here at His Life Ministries. And privilege gid ko nga ari ko diri nga maka-share gid sa inyo no sang pulong sa Dios no. And medyo mga ina lang ko pasensya kay do hindi ko masyado forte ang hiligay non, pero i-try ko gid ang akong your best gid nga ma-convey gid ang hunahuna sa Dios para sa inyo. So hambala tupad mo, gapasalamat ko sa Ginoo sa imong kabuhi. Go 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 go. Thank you, Lord. So welcome sa His Life Ministries, where imperfect people are perfectly welcome. May yara kita sang vision, no? I-glorify natin si God kag mag-make kita disciples. Yari kita subong sa series naton nga ginatawag nga The Thankful Jesus. Kaya nga amo ni aton nga series, kay gusto naton makita no ang kabuhi ni Jesus, ni Jesus, nga puno sang pagpasalamat. Ang latupad mo pagpasalamat. Kung may isa ka tawo nga grabe magpasalamat kidya, si Jesus Christ ina siya, samtang nagapanglakaton siya sa siningang kalibutan 2,000 years ago. So gusto naton lantawon ang iya nga kabuhi para kita mismo magkabuhi sa ginatawag naton nga kabuhi sang pagpasalamat. And ginapangamuyo ko gid sa inyo gid nga hindi lang ni tani magtinerno sa Thanksgiving naton, but even after Thanksgiving, pagkatapos ng Thanksgiving, pagka next year, pagka next year, pag 10 years after pagid, mapili ka mo, pilion nyo gid nga magpasalamat kay Jesus gid because maayo gid si Lord, maayo gid si God sa aton nga kabuhi. Thank you Lord. Amlatupad mo, thank you Lord. Thank you Lord. Sige. May isa ka idea nga ginhatag sa amon si Pastor Dan, siya ni ang nagubras ng series no. Hambalya ko no. Imagine a church known for Christ-like thankfulness. So, i-translate ko lang kadali no. Meaning imagine nato ng isa ka simbahan nga pirmi lang pagpasalamat ang guwa sa baba. Pirmi pagpasalamat ang ara sa aton nga kabuhi no. Imagine ina. Kay nga aman, subong yari kita sa kalibutan nga perti kadulom. Grabe ang silot, grabe tanan ang even ang ang atmosphere bala. Grabe man also sa mga kabataan. Subong since nagaminister ko sa mga kabataan bala, grabe ang pagsaka sang depression, sang anxiety and tanan yung mga things. Wala labot nga yara sa mga kabataan, but even no sa mga ginikanan, sa aton nga mga titos no, even sa mga normal nga mga tao, nagatrabaho laman sa ilang nga mga trabaho, it seems to be nga grabe ang kadulom subong. And subong sa sininga Thanksgiving, gusto naton nga i-reinforce or gusto naton nga ipahiwati gid nga may ara kita rason para magpasalamat kay God. And all throughout this series, lantangon gid naton ang kabuhi ni Jesus, ang mga ginahambalya, ang iya mga gawi para kita mismo magkabuhi isang iya man nga kabuhi as well no. So amo nang aton nga prayer gid kag subong ang kadulom ginatry man nga mag-invade sa simbahan bala, ginatry nga magsulod ang kadulom sa simbahan, pero gusto naton nga makita nga ang simbahan gali isa ka kasanag, masanag siya dapat, and nagasugod ina kung kita mismo nagapasalamat. Pero antes kita magpasalamat, mangayo tanay rason sa Ginoo. Lord nga ama, pasalamat ko and kanami because miyara kita pulong sa Dios rason para kita magpasalamat kay God. And ang nagapangmuyo gid ko sa inyo nga hindi nyo lang mabasa si Jesus Christ, hindi nyo lang mabasa ang tanan-tanan nga ipahambak ko sa inyo, but ma-experiensyahan nyo gid because ang Ginoo ta personal God ni siya. Relasyon niya ang gusto sa Ginoo sa aton and gusto ni God nga ma-experience siya kada minuto, kada oras, kada adlaw. Blatupad mo amen. So amo nang Ginoo naton. Amen. Ang pagpasalamat sa Dios nagasugod sa paghunahuna sa iya. Tandaan tana.
Once nga ginahuna-huna naton si Lord, ginapanumdon naton si God, naga-overflow la na or nagasunod la na ang pagpasalamat sa iya. That's why i-challenge tagid ka mo no, even sa pagtuon naton sa pulong sa Dios, i-challenge ta kamo nga sigihon yung nga paghuna-huna sa Dios. Nga labi sa tanan no, damo kita tod problema, damo kita ginatupag, pero pilion mo ya nga paminsaron si Lord. Pilion mo ya nga hunahunaon mo si Lord. Pilion mo ya magpasalamat. Again, ang balatupad mo, thank you Lord sa imo kabuhi. Sa imo kabuhi. So again, ang pagpasalamat sa Dios nagasugod sa paghuna-huna sa iya. Kinahanglan miara kita ginapaminsar about kung sino si God, ang mga binuhatan ni Lord sa akon, para miara kita rason sa pagpasalamat sa iya. Kagkabalo ka mo, once ka nagapasalamat ka, may kabuhi ka sa pagpasalamat, makambyo gid ang imo nga kabuhi. Makita mo sa palibot mo nga dugulpi lang hindi man sinadyagid siguro no. Pero gulpi lang do nagmag-an ang palibot ko. Gulpi lang nagmag-an ako nga tagipusoon kay tungod gin pilit nga magpasalamat kay God mismo. Given na naya ladies and gentlemen, given na naya nga may problema sa kabuhi. Given na may pagtilaw sa kabuhi. Pero bilang isa ka Kristohanon, tandaan ta nga atubangon ta ni sila paagi sa pagpasalamat kay God. Amo nang aton nga kinalain sa kalibutan, no? So, pagpasalamat kay God mismo. Kay tungod gusto naton maghuna-huna kay God, no? Miyara kita mga ginaobra sa sininga Thanksgiving. For example, sa next slide. Sugod sang last week, miyara kita sa ginatawag nga daily reading guide. Amo ni siya, na-post na siya sa Facebook. Kag sure gid ko nga ginahatag man na sa inyo paagi sa aton nga Facebook page sa His Life Ministries. So ari ang day 1, day 4, and day 6, karon kay day 7 ta. Day 7 ta subong sa pagbasa sina. And nagaayo gid ko sa inyo nga iset aside nyong isa ka time bill, let's say 1 minute, 5 minutes lang gid nga makapamalandong ka lang sa pagpakamayo ni God. You think paminsaron mo gid nga si Lord maayo gid sa akong kabuhi. So may ara kita guide, and the day 7 subong pagkabuas, day 8 na. So ululupod kita tanay sa sini nga journey. Wala labot sina pero gina-invite ko man everybody no nga magtipon sa isa ka life group. So next slide. Amo ni na kinatabo sa ako niya nga semana last week no. May mga ginpang-meet ko nga mga tawo, nag-life group kami, kag gingamit namon ang week 1 nga life group guide. So ang title sina Thinking Forward, meaning to say ako niya pagpasalamat no, maga-impluwensya sa ako niya kabuhi. Kag wala labot sina, ihatag ko man ang pagpasalamat sa ibang nga tao para sila mismo magpasalamat man kay God. So kanami nga may pagtipon. Wala labot nga ikaw lang may solo ka nga moment kay Lord ya, but then kaupod mo ang iban nga mga tao nung nagadayo kay Lord, and then nagastorya ka mo kabuhi, kay nagastorya ka mo at the same time sa pagpakamayo ni God. So life group na ang ginatawag. Grupo nga may life, grupo nga may kabuhi. Kaya mo na ang goal naton sa aton nga life group. So amo ni mga butang nga ginaobra naton para i-make sure tagid nga paminsaron ta si Lord, ihuna-huna tagid ang pagpakamayo ni God, ang goodness kag ang mercy kag ang grasya sang Ginoo, because gusto naton mapuno. Ang balatupad mo puno. Mapuno ang aton nga paminsaron sang pulong ni God, sang grasya ya, paminsaron ta lang gid kung sin-o gid si God. Kay da nagasugod ang pagpasalamat. Ang balatupad mo, amen. Amen. So nga nga topic ko sa sininga Domingo no, it's called Thankful Before Blessings, or nagapasalamat ako even nga before ko ma-receive or before ko nga mabaton ang blessing nga ginapangayo ko, let's say halin kay God. So before ko na mag-proceed, mga muyo lang ko kadali. So mga muyo kita. Lord, salamat sa sininga tion nga yari kami diri. Salamat Lord kay makita ka namon paagi sa imong nga pulong, paagi sa mga pagkanta o God, nga mabatyagan namon ang imong nga balaan nga presensya. Holy Spirit, magkari ka sa tag-isa-isa. I pray gid nga kambyuhon mo kami Lord from the inside and out. Salamat Lord kay yari ka diri para Lord nga ma-encounter ka namon, para makita ka namon o God nga Lord hindi ka kapatas Lord nga hindi ka namon makita. And I pray Lord nga antes kami magwa sa sini nga lugar God nga Lord nakita ka gid namon o Lord nga may ara gid kami encounter God. And I pray today Lord, I pray that prayer for each one of us Lord sa sini nga lugar God. Lord, salamat Lord. Privilege ko Lord nga maghatag sang imo nga word. Hide me behind your cross. Nga ikaw lang gid makita Lord sa tanan nga yari diri God nga nagatipon God nga gusto ka makita o God. Lord, kabalo ko Lord nga tag-isa-isa samon nga may mga pagtilaw sa kabuhi, may mga pamangkot Lord sa kabuhi, and nagapangamuhi ko God nga sa sininga tion God nga masabat na ang ina nga mga pamangkot Lord one way or another. Lord, come in every way. Kabalo ko Lord nga yari ka diri, and I pray Lord nga i-magnify ka namon sa sininga time. We give you praise in Jesus name. Amen, amen, and amen. Again, ang aton nga topic for this Sunday, it's called Thankful Before Blessing.
Miyara lang ko gamay nga mga pamangkot, 3 ka pamangkot as we dive in sa pulong sa Dios. Una nga pamangkot, ano ang maayo nga buhaton sa tunga sang pagkaduha-duha? Meaning to say, may ara gid chimpo sa aton nga kabuhi nga it seems hindi ko kabalo sang obrahon ko. So anong mayo nga buhaton na naton? Anong mayo pag nga obrahon naton kung yara kita sa sina nga sitwasyon? Kag applicable ni sa tanan nga season kung lang taon mo, mapabata man, mapaginikanan man, mapatrabahante man. Biyara gid kita yung mga moments sa aton nga kabuhi nga it seems nga wala ko kabalo kung ano gid ang akon nga next step. Ano akon nga obrahon? Nga mga yo ka wisdom kay Lord God, anong mayo nga obrahon Lord kung amo ni ang sitwasyon sa akon nga kabuhi? So anong mayo nga obrahon naton sa tunga sang pagkaduha-duha? Ikaduha nga pamangkot, ano ang mga maayo nga buhaton sa tunga sang pagtilaw sang kabuhi? Kita tanan kumiyara kita siguro isa ka common nga ginaatubang amo na ang pagtilaw sa life, pagtilaw sa kabuhi. Ako miyara man ko mga problema nga akon, kamo miyara kamo mga problema, naglain-lain man kita nga problema, pero ang truth is tubang kita pagtilaw kag problema sa kabuhi. So, anong maayo nga buhaton naton kung ginaatubang ni naton ang ngini nga mga butang? Ikatatlo nga pamangkot, ano ang maayo nga buhaton sa tunga sang kakulangan? Kay may mga tion gid nga kulang gid, may mga tion nga feeling naton do ka hindi enough, hindi kompleto, do ka it seems nga do hindi kaya Lord sa akon nga ginakabuhi subong. Masustinara akon nga kabuhi, masustinara akon nga pamilya. Ano ang maayo nga buhaton naton sa sini nga mga tion? So ini nga 3 ka pamangkot, i-try naton nga sabto no sa pagbasa naton no sa word ni God. So makadto kita sa iya nga pulong no sa Marcos chapter 8 verse 1 to 21, makita naton dire kung ano ang attitude ni Jesus. Ang blatupad mo attitude. Meaning to say, ang paghunahuna sa isa ka, or ang pagpaminsar, or ang pag-perceive no, or pagkita sa isa ka sitwasyon, kaging iya nga pag-response na, iya nga paghiho sina nga butang. So attitude, makita naton kung ano ang ginapaminsar ni Jesus, kag ano ang ginubraya sa sininga time. So let us go no sa sininga scripture. So mabasa yo lang na sa TV, makita nyo man lang na siguro. So verse 1, hambal dire. Pagkatapos ang pila ka adlaw, nagtilipon naman ang madamo nga mga tawo didto kay Jesus. Sang wala na sila sang pagkaon, gintawag ni Jesus ang iya mga sumulunod kag ginsilingan, naluoy gid ako sa sina nga mga tawo. 3 na kaadlaw nga nagaupod-upod sila sa akon kag wala na sila sing kalanon. Kag kung lang tawon nyo si Jesus, si Jesus sa una, do celebrity to siya. Tanan nga tao do gusto nga makita siya kitungod sa iyang ang ginapang obra, tanan nga milagro, tanan nga pagwali niya. It seems to be nga lain niya si Jesus compared sa mga nagatudlo sang pulong sang Dios sa ilang nga time. Lain niya si Jesus. Ano ning miara kay Jesus nga wala sa iban. So iban curious no, gusto namon makadto siya. Kay may mga iban nga tawo nga nag-anticipate or naghahambal nga base siya na ni ang ginapromisa sa balaan nga kasulatan nga siya ni ang Messiah nga maabot sa aton. So people would come, makadto sila kay Jesus, gusto namon healing, gusto namon Lord wisdom for that matter. So ari ang tawo nagasunod sa iya sa 3 na kadlaw. And si Jesus, ang namian ko kay Lord kay may ara siya kaluoy kag compassion paglantaw ya sa mga tawo sina. So naghambal siya mga sumulunod. Ano nga aton mayo obrahon sa sini? 3 na kadlaw wala sila kalanon, kaluoy sa ila. Verse 3 makadto kita dira. Kon papulion ko sila nga gutom, basi malipong sila sa dalan kay malayo gid ang ginhalinan sang iban sa ila. Nagsabat ang iya mga sumulunod. Sa diin kita makakuha sang pagkaon diri sa kamingawan, agud ipakaon sa sini nga mga tawo. Kung lang tawon nyo ang ining sitwasyon, kay karon spoiler alert no somehow no, i-feed ni Lord pakanoon niya ang 4,000 nga tawo. Pero kabalo kita nga anti sina, may ginpakaon pa si Lord nga 5,000. Kakulang taon mo, ang 4,000 ni, more than 4,000 ni, kay tungod ang ginaisip mga lalaki lang during that time. So, meaning to say, basi siguro 8,000 nagasunod kay Lord no lang taon ta. Sa 5,000, basi mga 10,000 katawo ang nagasunod kay Lord. So, ang punto ko dire is, hindi na ni bag-o ang sitwasyon sa mga disciple, pero nakibot lang ko or nahamot lang ko nga namangkot pa sila kay Jesus. Jesus, sa tunga sa kamingawan sang lugar dire, tapos damo tawo, same scenario sa una, nagapamangkot pa sila, anong mayo nga obrahon Jesus man?
So, naobra na to ni Lord ang milagro sa una. Right now, ari, ikaduwa na ng sitwasyon. Pero may tendency gyapon ang disciples siya mamangkot. Kag, in a way, hindi man siguro duda, pero do ka realistic lang siguro ang mga disciples siguro. Agambal sila, anong mayo buhaton, Lord man? Do wala kami kabulos ang obrahon namon. It is as if nga wala to natabo ang sanguna. And sometimes kita sa aton nga journey no sa panglakaton kita kay Christ. Sometimes amo man kita na may mga moment kita nga na-encounter naton si Lord nga grabe sa una. Galing sa pagtilaw sa kabuhi, pag-atubang naton sina, it seems to be nga do nalimtan naton and nagapamangkot kita. Ano ba yo ang nga buhaton, Lord man? Kag sometimes example ako may mga pagtilaw kita sa kabuhi. Ang aton nga ginaunang ginambal is anong pwede ko maobra sa sini. Well, supposedly dapat ang una tang obrahon is mapalapit ko ya kay Lord kay siya mismo ya ang gasustinar sa akon, siya ya ang source or ang ginhalinan sa tanan nga mga blessing for that matter. So, amo ni mga disciple, ikaduwa ng sitwasyon pero namangkot pa sila kay Jesus. Ano mayo buhaton, Lord man? Ano amo na? Verse 5. Pero nagpamangkot si Jesus sa ila, pila ka bilog ang inyo tinapay dira. Nagsabat sila 7. Ka-familiar ka tama ang sitwasyon. Same situation sa sanguna nga gipakaon ni Lord ang 5,000. Verse 6. Dayon ginpapungko ni Jesus ang mga tawo, ginkuha niya ang 7 ka tinapay kag nagpasalamat sa Diyos. Ang nanamian ko kay Jesus kay 7 ka tinapay versus 4,000 nga tawo, pero anong ginobra ni Jesus? Ginpasalamatan niya kung anong may ara lang siya. Ginpasalamatan niya gid miski kulang ni, pero God the Father pasalamatan takagihapon kitungod nga nabato ni namon ang ini nga bugay. Pagkatapos ginpamihak-mihak niya ini kag ginhatag sa iya mga sumulunod agod ipanagtag sa mga tawo. Same situation no sa pag-feed sang 5,000. Verse 7, may pila man sila kabilog nga magagmay nga mga isda. Ginpasalamatan man niya ini kag ginhatag sa iya mga sumulunod agod ipanagtag sa mga tawo. So may isda kag ginpasalamatan ni Lord. Karon ang pasalamat ni nga word duha ni siya laining meaning sa duha actually. Ang una sa pasalamatan ni Jesus ang mga tinapay, ano lang siya do ka simple lang bala nga prayer. Do example bala mga muyo kamo kung magkaon kamo, duha mo lang na yung prayer ni Jesus. Pero ang ikaduha nga pagpasalamat kabalo kamo nung ginubrada ni Lord, gin-declare ya nga ini blessing ni naton. Amo na ang original nga word kumalantaw naton sa original nga translation. Ato nagpasalamat na siya kay Lord, pero yung kaduha kulang ni, pero i-declare ko nga blessing niya sa amon. Ginpasalamatan niya gihapon. So I pray nga do game changer or I pray nga makambyo ang inyong paminsaron towards sa gaka-receive nyo kung anong may ara ka mo. I pray nga lang tawon nyo gid nga halin niya kay God. Kag since halin niya kay God, pasalamatan ko yung sa God. Kag hindi lang pagpasalamatan kay Lord, but i-declare ko gid, ihambal ko gid. Using nga ako nga ba nga, Lord, blessed ko katama, Lord, because nadawat, na-receive or nabaton ko, Lord, ang blessing halin sa imo. So, amo naging obra ni Jesus during that time. And amo ng prayer ko sa inyo, no matter ano ang blessing nyo, mapadako or mapagamay man, tandaan nyo gid nga, magpasalamat kita kay God. Kay miski ano ka pa kamanggaranon, pero kung wala ka kabuhi, sang kabuhi nga may pagpasalamat, kabudlay blas ang kabuhi nga muna, kabudlay gid ya, grabe gid ya. Ang may ara kita, because may Jesus kita, ang paghidait or peace nga hindi natin makita sa kalibutan. Nga makatulog ka bala? Ang baka nga secured ko ya kay kaput ko ya ni Lord sa iya nga mga kamot. Do amo na bala? So kanami kay Jesus because amo ni ang iya nga attitude. Hambala tupad mo attitude. Amo niya nga attitude. Verse 8. Nagkaon sila kag nagkalabusog. Okay, milagro. Nagmilagro gid ginpakita gid nga si Jesus Messiah, Son of God. Siya niya ang bugtong nga anak sang Diyos nga amay. Do ka muna. And nabusog ang tawo. Nakakaon sila. Hindi lang yan nakakaon, pero nabusog pagid sila. So that was the miracle during that time. And ang punto dira is, i-point si Jesus to be the Messiah nga ginapangita sang mga Israelites. Pagkatapos, gintipo nila ang tinapay nga sobra, kag nakapuno sila sang 7 ka alat, or do ka muni kadako nga basket, or dako-dako pa. Actually, ang size ng basket na is do same sakon guro nga height or gamay-gamay lang gawa. So amo na pila to kabilog gani, 7 kabilog nga napuno. So that's the miracle. Pero amo ning nanamian ko kay nga gin-document nila ang tanan nga inobra ni Lord, kag gin-make sure nila nga nahimos ang tanan. Kag ginpakita sa tawo may sobra pa nga 7 kabilog nga basket to, ginpakita nila sa tawo nga si God buhi, or in a way amo ni si Jesus, something like that. Meaning to say kita, samtang gakabuhi kita, make sure nga miara makamu mga record. Abla tupad mo record.
Ano na nga mga record? Record sang pagpakamayo sang Ginoo sa aton kabuhi. Kaya nga, malipat kita kung wala kita may ginasulat. Tsakto? Malipat kita kung wala kita may ginano, may gina-record for that matter, no? Anong pagpakamayo ni Lord sa akon sang una? Isulat ko na. Same thing man nga ginubra nila, may 7 ka basket nga napuno. Ipakita sila nga amuni si Jesus. Latupad mo, amen. Amen. So muna. Verse 9. Ang mga lalaki lang nga nagkalaon mga 4,000. So lalaki pala na. So miyara pa na sila mga asawa, miyara pa na sila mga kabataan. So damo, gid. Pagkatapos sadto, ginpapauli ni Jesus ang mga tawo. Kag nagsakay siya sa sakayan, kaupod ang sang iya mga sumulunod, kag nagkadto sa Dalmanuta. So nagtabok na sila. So amo na nga first scenario. Nagkadto sila sa Dalmanuta. Verse 11, pag abot nila dito, lain naman nga senaryo, may mga Pariseo nga nagkadto kay Jesus, kag nagpakigbais sa iya, nagdebate sa iya. Gusto nila nga tilawan si Jesus. Gani, nagpangayo sila sa isa o sa iya sang milagro halin sa Dios bilang pamatuod niya ginpadala siya sang Dios. Pero nagpanghayhay si Jesus kag nagsiling nga abala nagapangayo sang milagro ang mga tao sa sini nga henerasyon. Kaya ang Pariseo, nakita na nila si Jesus, nakita na gid nila yung mga milagro ni Jesus, pero duda gid sila yagyapon kay Jesus. Wala sila yapon kapati nga siya ang Misaya. So si Jesus na do na galalain siya, nga sige ka mo pangayo sang milagro halin sa akon nga kapila na ako magpakita sa inyo nga amo ko ni nga agid no kamo na. Sa pagpakamatuod, next slide, wala gid sang milagro nga ipakita sa ila. Dayon ginbayaan niya ato ang mga Pariseo, nagbalik siya sa sakayan kag nagtabok liwat sa pihak sang dagat. So sa inang ation, may mga tao nga hindi gid magpati kay Jesus. Hindi gid sila magpati miski ano pang obrahon ni Jesus. Kay kabalo kamo anong ginapangayon nila nga milagro? Ang milagro gid nga out of this world gid nga kalayo gid nga halin sa langit pakadto sa duta. Amo nang inla ginapangayo. Pero si Jesus naman niya, kapila na ko yan magpakita sa inyo, kapila na ko maghambal diri nga ako ang Son of God, akong Misaya, pero hindi kamo gyapon magpati. Kay tungod ang ilang tagipusoon matig ang tagipusoon, hindi nila makita. Miski obvious na sa ila tubangan, amo ni si Jesus. Right now, ang inang story will lead actually sa next natin nga scenario. So, Marcos chapter 8, verse 14. Nalipatan sang iya mga sumulunod nga magdala sang tinapay, luwas sa isa lang kabilog nga nadala nila sa sakayan. Ginpaandam sila ni Jesus paagi sa paanggid, mag-andam gid kamo sa inog pahabok sa tinapay sa mga Pariseo kag ni Haring Herodes. Ang tinapay, di ba, kung mag-bake ka na, gahabok na siya. Miyara na siya sa ginatawag nga ingredient or an element called yeast. Sa tiyempo sa mga Israelita, wala sila gagamit sina. Kay tungod niya sa language nila, sa ilang metaphor and something like that, ang yeast is considered to be evil. Hindi ang yeast nga literal, pero figurative, figures of speech, lain naman niya nga paminsar sina. Ang yeast is considered nga doka evil sila nga time. That's why damo warnings na, let's say sa Old Testament nga, don't be like that. And naghambal si Jesus sa mga mga tumuloo, hindi ka mo magpareho sa mga Pariseo nga kasubong sa gapahabok sa tinapay. So amo na siya. And kaya hindi na sila sa kung ano na ang ginamintani ni Jesus Christ. Nagbinaisay sila sa mga nagasiling, o sila nga nagasiling, ginhambal niya ato kay wala kita nakadalas ang tinapay. Ari naman, lain naman ang ilang nga pag-itsindi sa ginhambal ni Jesus. Well, in fact, hambal ni Jesus Christ, hindi ka mo magkaangay sa ila, magpareho sila, kay tungod sila matig-angin lang tagipusoon. Kaya because matig-angin lang tagipusoon, may ara sila ginapairal nga mga ginatudlo sa ibang nga tawo nga makalalaton. Nakamo na siya. So, kung ang pagpasalamat makalalaton sometimes ang mga ginabuya naman, mga negative things, let's say, makalalaton man. And sa context sa mga Pariseo, ang ilang ginatudlo nga hindi man kaangay, let's say, no, kung sinuogi si Jesus Christ, makalalaton man sa iban. So, ginpaandam niya ang iyang mga sumulunod, hindi ka mo magpareho sa ila, hindi ka mo magpareho sa ila. So, amo nang ginamin ni Jesus Christ. Pero wala nila na gets. Verse 17, nahibaluan ni Jesus kung ano ang ginbaisa nila. Gani nagsiling siya, nga ginabaisa ninyo nga wala kamo tinapay. Hindi pagid bala kamo makaintsindi. Mabudlay balagi hapon kamo paintsindihon. May mga mata kamo pero hindi kamo makakita. May mga dalunggan kamo pero hindi kamo makabati. Wala gid bala ninyo madumdumi ang
pamihak-mihak ko sang 5 katinapay para sa 5,000 katawo. Pila bala kaalat ang napuno sang inyo na tipon nga sobra. Nagsabat sila 12 kabilog. Amo nang pinakauna nga milagro. So 12 kabilog. Verse 20, nagpamangkot pagid si Jesus, kag ang pagpamihak-mihak ko sang 7 katinapay para sa 4,000, pila bala kaalat ang nagpuno sang inyo na tipon nga sobra. Nagsabat sila 7. Dayon nagsiling si Jesus, hindi paghihapon ninyo maintindihan ang ginahambal ko parte sa inog pahabok. Ano ginapaabot ni Jesus? Meaning to say, hindi ka mo katsindi nga ako gani ang Misaya. Ako ang Son of God. Ginuubra ko tutunan nga milagro para ipakita sa inyo nga akong ginpromisa gikan sa daan niya kasultanan sa Old Testament. Ako na ni siya. Pero of course, no, because ang mga disciple do kabudlay pakisa mag-gets bala, si Jesus in a way do nagugta sa ila nga amo ka muna. Pero ang punto sa story is nga magpati kay Jesus because sa iya mga ginpang ubra kag binuhatan. And kanami because as a church bilang isa ka simbahan, sometimes kinahanglan naton nga makilala pagid si Jesus para all the more kita nga maghatag sa aton nga pagtuo sa iya. Blatupad mo pagtuo. So si Lord may ginaobra nga mga butang para kita magatuo sa iya. Isa sa mga kasami naton nga gakahimo amo ang malimtan kung sino ang Ginoo. Especially kung may mga sitwasyon nga do excuse me, char. May mga tion nga do may mga pagtilaw sa kabuhi. And sometimes kasami naton nga ginaobra is gakalimtan naton ng pagpakamayo ni God. And pareho man sa mga disipulo bala, sometimes gakalimtan naman nila siguro ano dapat nila andunduman. The same thing sa aton, hindi man ta perpekto nga mga tao, hindi man ta perpekto nga mga Kristiyano. Gakalimtan man naton kung ano manggid si Lord, kay kung anong ginbuhat ni God sa aton. So isa na sa mga kasami naton nga ginahimo. Kung may isa ta dapat nga pag-obrahon, amo ang isipon ang tanan nga binuhatan sang Dios sa aton. Kung sa English pa, count your blessing. Isipon naton ang tanan naton nga nahatag kag ang mga encounters naton kay God. Kay kabalugid kuya for sure sa kadaman sa aton, sa tanan di sa aton, may mga experience kamo with the Lord mismo. And gusto ko gid nga isipon nyo na ang ina nga mga tion. Isipon nyo ang mga gaka-receive nyo kay Lord. Amo na nga importante nga magsulat kita sa ginatawag naton nga testimony. Pwede ka mo kahambal testimony? Ano ng testimony? Meaning to say, gusto ko lang gid ipabalo sa tao, sa mga kadamaan, kung ang pagpakamayo ni Lord sa akong nga life, nga gikambyo ni Lord akong nga kabuhi because may ara ko relasyon kay Jesus. Amo nang ginatawag naton nga testimony. Importante gid kay i-challenge sa kamo nga magsulat kamo sa inyong nga testimony. Namo na siya. Testimony sa pagpakamayo sa Dios sa aton. Kaya nga again kita nga tawo sometimes gakalimtan naton mga bagay-bagay. Gakalimtan naton gani kung diin naton gibutan tong bayo to. Gakalimtan naton gani isirang portahan do kamo na bala. Ano pa yan kay Lord? Sometimes gakalimtan man naton nga mayo gali si God sa aton kabuhi. That's why importante gid nga sulaton na naton ang pagpakamayo ni God. Testimony of the goodness of God. Gani ang dapat naton obrahon sa mga tion nga nagahulat ta sa iya amo nga ihuna-huna siya. Ihuna-huna ta siya. May mga tion nga nagahulat kita, let's say sa aton nga pagpangamuyo kay Lord. Sa time nga nagahulat kita, sa time nga ara kita sa mga moment nga do wala kita kablos ang obrahon, ang pinakamayo gid nga obrahon naton is ihuna-huna kung sino ang Ginoo. Gani dapat amo nang aton nga obrahon. Kadto kita sa Joshua chapter 4 verse 4 to 7 or Jose. Hambal dire, gani gintawag ni Jose ang 12 ka tawo nga iya ginpili halin sa kada tribo sang Israel kag ginsilingan. By the way, ang background sini is matabok na sila sa matabok sila sa promised land. Halin sila sa Egypt, no, di ba? Ang mga Israelites sa Old Testament ni. So matabok sila sa Jordan River. So para makatabok sila, kinahanglan mi ara do bridge no do kamo na, pero wala bridge sa nga time. So, anatabo was, hambal ni Lord, sige, may milagro naman tang obrahon. Kadundum ka mo sang Red Sea, nga ginobra to ni Lord kay Moses, amo man ginobraya sa Jordan River para makatabok sila. So right now, may instruction si Joshua nga ihatag sa mga Israelita. Kadto ka mo sa tunga sang suba, sa atubangan sang kahon sang Ginoo nga inyo Dios. Ang kada isa sa inyo magkuha kag magpasan sang isa ka bato para sa tagsa ka tribo sang Israel. Verse 6. Kag tumpokon dayon ninyo agod mangin isa ka monumento bilang handumanan. Pwede ka mo kambal handumanan. Bilang handumanan sa ginhimo sang Ginoo. Sa ulihi, kung magpamangkot sa inyo ang inyong mga kabataan kung ano ang buot silingon sa sininga mga bato, sugiran ninyo sila
sila nga naguntat sa pag-ilig ang suba sang Hordan, sang gintabok ang kahon sang kasugtanan sang Ginoo. Ini nga mga bato isa ka handumanan para sa katawan sang Israel hasta san-o. Anong ginaobra nila sang una? Gaobra sila altar, mga bato mo na. Ang significance na is do ka memorial site ina siya. Kada kadto sa mga tao, mamangkot sila ano natabo diri. And mahambal ang mga katigulangan nga amuning natabo ginubra ni San Dios sa mga chimpo sa aton mga kaluluhan do kamo na. Meaning to say, may ara sila makita para madumduman nilang pagpakamayo sang Ginoo. Amo na ya ang tradisyon nila sang una. Sa aton subong, of course hindi ka man maglukdo guro sa baddo kagibutang mo da guro sa dumdumon mo pagpakamayo ni God. Hindi man siguro, pero pwede naton anong pwede naton maobra? Pwede naton isulat. Ginoo, salamat sa mga kabataan ko. Ginoo, salamat sa akon nga bana. Pasaway lang ni sa Lord, pero palangga ko ni sa... Lord, salamat sa akon nga obra. Ginoo, salamat sa akon nga mga tupad balay. Something like that. So, namigin nga dumdumo naton pagpakamayo ni God by writing them all to something like that. So, sa una, galukdo sila bato. Kita, masulat lang ta, kay kakapoy man guro maglukdo bato. Okay. Karon, nga maayo nga butang ang paghunahuna sa Dios. Nga maayo ni siya nga butang. Amo ni aton nga isabat sa sini nga time. Number 1, nga kung ginahuna-huna nato ng Ginoo, nagapasinalamaton kita sa tanan niya dion. Sa tanan niya dion. May ara kita habit sang pagpasalamat kung ihuna-huna nato ng Ginoo. Kaya nga kung ihuna-huna naton ang kakulangan naton, ano aton nga ginaobra gani? Reklamo. Tapos kabalo kamo, usagi naton reklamo, gakalaton na sa mga taong kakatubang naton, lantawon nyo na. Ang pagpasalamat actually makalalaton man na. That's why ihuna-huna naton kung sino ang Ginoo, and then maka-develop in isang habit sang pagpasalamat. Sa Psalms chapter 66, no, sa Salmo 66 verse 5 to 6, dali kamo kag tan-awan ninyo ang makatilingala nga mga ginhimo sang Dios sa mga tawo. Ginpamalanya ang dagat kag gintabok sang aton mga katigulangan ang suba nga nagalakat lang. Sa satong ginhimo sang Dios, magkalipay kita. Sa pagdumdum nila, ano dayon ang ginhambal sang nagubra sang salmo ni? Magkalipay kita, magpasalamat kita because ginobra to sang Dios ang una sa ila. Kung ano ang Ginoo sang una, si Lord amo mangyapon hasta subong kag sa walay katapusan. So magpasalamat kag magkalipay kita. Ikaduha, kung ginahuna-huna naton ang Ginoo, nagahatag ini sa aton sang kusog sa pagkabuhi. Nagahatag ini sa kusog para atubangon naton ang tanan nga mga butang sa aton nga kabuhi. Joshua chapter 1 verse 5, wala sing may makaperde sa imo samtang nagkakabuhi ka pa. Okay, pertaining ni kay Joshua. Kay karon makadto na sila sa promised land, pero damo-damo pagyapon ano kingdoms dira. So naghambal si Lord sa iya, nagpromise si Lord sa iya, wala may makaperde sa imo Joshua. Gani magaupod ako sa imo pareho sang akon pag-upod kay Moises. Hindi ko ikaw pagbabayan o kon pagpabayaan. Hindi ta ka pagbayaan o kon pagpabayaan. Kung ako yara kay Moses ang una, Joshua, subong ara ko kaupod sa imo. Kagtandaan nyo niha, ang Ginoo ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob, ang Ginoo ni Joshua, ang Ginoo ni Moses, ang Ginoo ni Joseph, amo ang Ginoo nga ginaalagad kag ginasimba naton. So all the more nga magpasalamat kita kay kung ano si Lord sang una, amo mangyapon si God hangtod subong hasta subong. Latupad mo amen. Amen. Ikatatlo, third thing, kung ginahuna-huna nato ng Ginoo, mayara kita itudlo labi na gid sa mga kabataan. Mayara kita ihatag sa ila, mayara kita itudlo sa ila. Salmo chapter 78 verse 2 to 4. It says here, tudloan ko kamo paagi sa mga paanggid. Sugiran ko kamo sang tinago nga mga kamatuoran sang una. Nga nahibaluan na naton kay ginsugid ini sa aton sang aton mga katigulangan. Hindi naton ini pagtaguon sa aton mga kabataan, isugid naton ini sa sunod nga mga henerasyon. Sugiran ta sila sang gahom sang Ginoo kag sang iya dalayawon kag makatilingala nga mga binuhatan. Meaning to say, ginapason, ginahatag, ginapasa-pasa kung anong experience sa una hasta sa madason nga henerasyon. Ginasigi-sige na. And I pray gid sa mga ginikanan, padayon ka mo nga ihambal nyo gid nga maayong Ginoo sa akong kabuhi. Anak, that's why ikaw mismo ginapangamuyo ko gid nga makita mo ina ang butang. So padayon, ginahambal gid naton, ginadeclare naton, God is good all the time and all the time, God is good. Mayo ang Ginoo sa aton kabuhi. So again, kung buhaton na naton kuno nga maghunahuna sa Ginoo, miyara kita ihatag sa aton nga mga kabataan.
mayara kita ihatag sa ila. Hindi man naton mahatag ang tanan nga manggad, pero mahatag naton ang aton nga experience, kagaton nga relasyon with the Lord sa ila mismo. Kaya laing gidya ang kabuhi nga may relasyon sa Ginoo, tandaan nyo na. Kinanglan nila inspiration, kinanglan nila sa mga kabataan, isa ka model, sang isa ka taong nga kabuhi together with the Lord. So kita na kung hindi pa kita, sino na ang mamodel sa ila. Akon nga mga pinalangga, nga mga utod kay Jesus. So amo ng tatlo ka butang nga maayo nga butang paghunahuna kay Lord. Again, let me repeat ha. Number 1, kung ginahuna-huna nato ng Ginoo, nagapasinalamaton kita sa tanan nga tion. Develop a life of thanksgiving. Ikaduha, kung ginahuna-huna nato ng Ginoo, nagahatag ini sa aton sa kusog sa pagkabuhi. Kay tungod nga mayong Ginoo, yesterday, today, and forever. And thirdly, kung ginahuna-huna nato ng Ginoo, mayara kita itudlo labi na gid sa mga kabataan. I pray ang aton kabuhi do mag-usbong ang pagpasalamat do kamo na makita nila nga God is good kid, God is good kid. So hindi ko na ma-explain sa mga words, pero gets yun na ang kabuhi ta dapat saturated gid sa pagpasalamat. Again, as I end sa lapit na ko matapos no, diri na gid ko siguro ma-end man. Tandaan niyo ni, again ginhamba ko kagina ang pagpasalamat nagasugod sa paghunahuna. Sa paghunahuna. Anong mga tion nga nagpakita si God sa niya pagpakamayo sa imo? Anong mga na-receive mo nga mga blessing nga maybe wala mo na-expect pero nabaton mo, nagamba ka nga, thank you Lord for these things. Ang pagpasalamat nagasugod sa paghunahuna. Kag aton nga, and I pray God nga, hindi lang naton siya ipaminsaron lang, nga aral lang siya hasta sa aton nga paminsaron, pero isulat nyo gid para dason bala ma-discourage ka mo, do feeling nyo nga down ka mo sa inyo nga kabuhi. Kadto ka mo sa gamay nyo nga notebook, kag lantawon nyo lang, sang March 17, 2022, amo ni galing inubra ni God sa akon. Dumiara ka dayon kakusog nga ma-receive para magatubang sang buwas, kag sa madason nga mga adlaw. So, ladies and gentlemen, God is good kid. God is good kid. Nakita ka mo ni Lord, napamatian ka mo ni God, kag tandaan nyo gid nga, hindi ka mo pagbabayaan ni God, kay tungod niya nagsalig ka mo sa iya. Kay tungod nagsalig ka mo sa iya, mayara siya covenant sa aton. And ang covenant sina is, ang iya nga pagpalangga kuno according sa Bible, His love endures forever. Meaning to say, ang time hindi makaseparate sa aton sa pagpalangga ni God sa aton. Even natin nga sala, hindi makaseparate sina. Kay si God ya, powerful katama. And kung gusto ni Lord niya luwason niya, kaluwason niya gid kaya. Kung gusto ni Lord niya i-bless siya ka, i-bless gid ka. Kung gusto ni Lord niya ipakita yung pagpakamayo niya sa imo, iubrahon na ni God sa aton nga kabuhi. So I pray no, we will walk in thanksgiving. Again, ang blatupad mo, thank you Lord sa imo kabuhi. Thank you Lord. So padayon kita sa pagpasalamat. Amen. Sige, pwede ko ma-request ang tanan nga magtindog, kung kasarang ka magtindog sa sining nga tion, no? Mga muyo lang ko sa gamay lang nga pangamuyo, kay gusto ko gid nga mga muyo gid sa inyo. I want gid nga to bless you also. Salamat Lord. God, sa sining nga time, ari kami diri Lord, kakilala mo Lord ang kada isa. Kilala mo kami Lord sa amon nga pangalan. Kilala mo kami Lord sa amon nga ginabatsyag, sa amon nga ginapaminsar, sa amon nga sitwasyon subong Lord. Gani Lord, bato na ang amon nga pangamuyo sa imo. Bato na Lord ang tanan namon nga ginahambal sa imo. Kakabalo ko Lord nga ginabaton mo ina. That's why today Lord, I pray for these people sa sining nga mga tawo God. Nga Lord, mag-minister ka sa ila. Especially Lord, kung sila subong nagatubang sa pagtilaw, ipabatsyag Lord ang imo nga presensya sa ila kabuhi. Nga Lord, may ara ka ginaobra God. Sa middle sang ginaagyan nila God, may ara ka gid purpose, hindi man klaro subong nga tion, pero Lord, may ara ka ginaobra God. And Lord, for that Lord, ginahatagan ka namon sang himaya, O Lord. Lord, bless each one here. And may they encounter you, Lord, ma-encounter ka nila, God, like never before. Hindi lang sila makontento, God, sa ilang nga mga dumaan nga mga experience sa imo. Pero Lord, mag-expect pagit sila, Lord, may ara kagid Lord nga gusto ipakita pa sa ako, Lord, samtang nagakabuhi ako. Nga Ginoo, wala ka pa natapos sa imo nga purposes sa akong kabuhi. Samtang nagakabuhi ako, Lord, padayon ka, Lord, sa pag-unfold. Padayon ka, Lord, sa pagpakita, God, sang imo nga mayo nga intensyon, mayo, God, nga mga purposes, Lord, sa akong nga kabuhi. Receive that. Lord, I pray, Lord, sa pagtuo, God, nga mag-arise from within us,
nga i-choose na mo, Lord, pilion na mo gad nga ihatag ini nga pagtuo. Salamat, Ginoo. Salamat, Lord, sa pagpakamayo mo. We receive that, Lord. Lord, right now, we receive ang imo nga paghidait, ang imo nga kalipay, ang imo nga pagpalangga, kagang security, God. Security, Lord, because ara kami sa imo. Hambal mo sa imo nga pulong nga wala sang sin-o ang makakuha sila sa akon nga kamot. Wala gid sang sin-o kag wala sang butang. Wala gid, Lord. That's why, Lord, forever secured kami. Sa kalibutan subo, Lord, may pagdilaw, hoo. Pero, Lord, ang amon kabuhi, hindi lang hasta, Lord, sa sininga kalibutan. But, Lord, may ginapaabot kami, Lord, nga next nga kabuhi. Nga wala to, Lord, sang silot, God. Wala to, Lord, sang kasubo. Wala to, Lord, sang suffering, God. But, tanan to, Lord, kalipay. Tanan, Lord, pagpasalamat lang, God. Because makita ka namon finally, face to face. Amo na amon nga kakusog, amo na amon nga paglaom, Lord, sabta nagakabuhi kami, kag magapadayon kami sa pagkabuhi sa pagpasalamat, Lord, because ikaw, Ginoo, maayo ka. Maayo kang Ginoo. Maayo kang Ginoo. So, salamat, Lord, sa sininga time. Salamat sa imong nga pulong. Salamat sa kada isa nga yari diri. Salamat, Lord, sila ang kabuhi. Thank you, Lord. We give you praise in this time. In Jesus' name we pray. And tanan magahambal. Amen and amen and amen. Ihatag ang pinakabaskog nyo nga pagdayo kay Lord. Come on. Palapakan na si Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Pwede na kamo kalingkod. Thank you, Lord. Salamat, Gid. Salamat, Gid. Sige salamat sa Ginoo sa iya pulong nato nga aton nabatian. Padayunon ta aton pagsimba paagi sa aton paghatag. Sige basahon ko diri sa Hulubaton 3:9. Padunggi ang Ginoo sa imo nga mga pagpakabutang pareho halimbawa sang paghalad sa iya sang una nga parte sang imo tanan nga mga patubas, no? May ara kita tatlo ka benepisyo sa aton paghatag sa Ginoo. Una, mapasindunggan naton siya, ma-honor naton ang aton Ginoo. Kadua, it blesses others, maging magpagpakamaayo sa iban kuno. Katatlo, aton ma-reap ang aton nga reward, makuha naton padya sa aton paghatag. Ang motibasyon kuno sa aton paghatag, amo na ang gugma naton sa aton Ginoo. Sige, let's pray. May gugmao namon nga amay, o Diyos salamat, nga makahatag naman kami, sining oportunidad nga gihatag mo, nga makahatag naman kami liwat sang amon pag amon tithes and offering. Ginoo, bless mo, Lord, ang amon paghatag sining nga tion. Salamat, Ginoo po na ang amon tagipusoon, sang malipayon nga tagipusoon nga may paghatag kag pasinalamaton sa gihapon sa tanan nga tion. I-bless, Lord, ang amon paghalad, ang amon Ginoo halad sining nga tion. Ikaw gid amon Ginoo dalayawon matutom sa gihapon sa amon tagsa-tagsa nga kabuhi. Nga daya ko gid ikaw in Jesus name we pray. Amen. Oo, ready na kamo nga aton nga box ari. Salamat gid, o Diyos nga amay. Salamat gid, o Diyos nga anak. Salamat gid, Diyos Espiritu. Salamat gid sa bugay nimo. Salamat gid, o Diyos nga amay. Salamat gid, o Diyos nga anak. Salamat gid, Diyos Espiritu. Salamat gid sa bugay nimo. Salamat gid sa bugay nimo. Amen. Sige, pwede ko ma-request ang tanan niya magtindog, no? I-receive na ito ng benediction. Pwede nyo again mabayaw ang inyong mga kamot sa langit. Receive this. May the Lord bless you. I-bless siya kamo. I-keep ya kamo. And ipakita iya kung ano siya ka makagagahom sa inyong kabuhi. Sa pagwa nyo sa inyong lugar, may you be filled sa iyang kabalaan niya presensya. Kag paglakaton ka mo sa pagpasalamat sa iya, kay amo na ang will
plan kag purpose sa Ginoo sa inyo in Jesus Christ. Walk in power, walk in peace, and this we declare in Jesus' name. Amen and amen. Salamat kids sa pagkanto. The Lord bless you. The Lord keep you. Yes, Lord. Ginoo, sa imo lang nagatuo. Ikaw ang nagluwas sa ako. Kahatag paglao. Sa presensya